Subong ni ginapatigayon naton ang pag-serve sang closure order sa anom ka mga business establishments diri sa compound sang Tambayan resto bar. Kag inisla tanan puro wala sang business permit nga mag-serve sang ilimnon. Kag ini sila nag-violate man sang executive order sang aton mayor, ilabi na gid sa bahin sang anti-smoking, absence sang CCTV sa kada establishment, kag pag-provide sang security, no, sa pagpatigayon sang frisking kag body search sa mga sulod diri nga compound kag nagaingon. Ang gin-serve naton nga closure order, wala ni siya sang limit and time, no? Meaning to say permanent ni siya nga closure, not unless and until nga makasecure sila sang ilang business permit kag i-comply nila ang provision sang executive order, especially ang general bar guidelines. Ang message sini nga serious ang aton nga mayor nga magpatuman sang one strike policy sa mga business establishment nga naga-violate sang executive order. Kag well, at the same time luyag natong proteksyonan ang aton general public pagi sa pag-ensure na safe sila kung magwa sila kung gabi.